Sa number 864 ka condominium units na natalana i-turnover sa mga unit owners sa Yuhum Housing Village sa Disyembre 14. Halos natapos na ang construction ng 296 ka mga housing units sa Araw Residences nga amo nahauna nga Yuhum Housing Village nga natukod sa Department of Human Settlement and Urban Development upod sa Bacolod LGU kag Pag-ibig. Gani sa December 14, suguran sang disud kag Bacolod LGU upod sa Pag-ibig ang pag-turnover sang 64 ka mga unit sa unang nga building. Ginpahayag ni Executive Assistant Rodela Parcon, sunod nga gina-finalize ang pag-take out sa nabilin ng mga housing units nga sarang i-turnover sa Madason nga binulan. Hindi makatambong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa seremonya, pero ginapaabot nga pamunuan sang disud kag Pag-ibig officials ang turnover ceremony upod sa mga city officials.